Iloilo City Government nagapangita sang 10 outstanding Ilonggos of Iloilo City kadungan sa pagsaulog sang Charter Day. Kadungan sang selebrasyon sang Charter Day of Iloilo sa Agosto 25, ang Iloilo City Government magalunsar sang search for 10 outstanding Ilonggos of Iloilo City. Katuyuan sang programa nga mahatagan sang pagkilala ang mga Ilonggo nga nagpakita sang tumalagsahon nga kadalagan kag nakabulig sa paghatag sa kadungganan sa syudad sang Iloilo. Ang nominasyon ang bukas sa tanan nga mga Ilonggo nga taga-syudad sang Iloilo. Kaupod sang nomination form amo ang narrative of accomplishments o kung ang mga kadalagaan nga nalambot sang isa ka nominado. Importante ang good moral character para sa mga nominado. Ang nomination form ang mahimo makuha online o kung magbisita sa Office of the Special Assistant to the Mayor, 7th floor sang Iloilo City Hall. Ang deadline sang pagbaton sa mga nomination ang gintalana sa Hulyo 10, alas 5 sang hapon. Ang validation kag assessment ang himuon sa Hulyo 19, samtang ang mga tagdaog ang makabaton o kung padalaan sang formal nga sulat sa uli nga semana sang Hulyo. Ang awarding ceremony ang hiwaton kadungan sa Mayor's Night, kadungan sang selebrasyon sang Iloilo City Charter Day sa Agosto 25 sa Grand Sing Imperial Hotel. Ang 10 outstanding Ilonggos of Iloilo City ang suportado ni Mayor Tanya sa pagpati nga isa ini sa pamaagi sa pagkilala sa madamo nga mga Ilonggo nga may dako nga kontribusyon sa naglain-lain nga sektor sang komunidad. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patron.